Hoy, Berje! Hoy, Berje, untate. Kung diin ka pa mo nagkolorinot, amo ka man kagnangin bigatot. Nga tabon-tabunan mo pa na. Ano pang inakauya ni mo? Hindi na pagtabunan ang perlas ng silangan. Gani pa dito, pipi, pong plaster pamati. Kaya subong nga punto por punto sa aton ng istorya, ang star. Si Berje, ang karaan nga bold star. Una nga punto. Hoy, Berje, nadula na naman ang respeto nimo sa kaugalingon nimo. Tilantawa. Ginuna mo pa nga mabihangan ka. Tanigin sigurado nimo nga nakilisan ang imong tinigang. Imbes nga mabihangan ka, ginuna mo taning inyong kalanon. Amo ginang malain sa iban. Kaya nga kung diin pa ka mo nagtigulang, kung diin pa ka mo nagtigulang, kag kung diin pang inyong bolbol nagkararatak, amo man kamo kag nagdinamak. Ikaduha nga punto. Kay sino ni Lula? Kay sino ni nanay? Kay sino pamilya? Kay sino parente? Lihog ko himusa. Himusa ninyo siya kay kung hindi. Paagyan ko sang plansya nga mainit. Ang yan ka kolorinot nga mga panit. Amo na kimla ka magpamati sa akon. Kapila ko gid sulit-suliton. Suliton ko na naman. Biga samtang bata. Kay nga kalain kung kamo bigaon kag ungabon. Ikatatlo nga punto. Wala lagi palang itanan ta kwarta, Berje? Ha? Wala lagi palang itanan? Abi pangalit to kamuti. Pangutan to sang dagmay, takway kag udag kag amo nang imo nga ibaligya. Kay ina makwartahan. Hala ka man dayon mo kauba-uba sa reels? Wala ina sang kwarta. Naguba-uba ikaw sa reels. Kag dason ng tawa. Kung diin ka pa nagtigulang, amo ka man kag nagbinuang. Ikaapat nga punto. Wala sang malain nga mga lipay sa reels. Sadya-sadya lang kung tani. Pero hindi nyo pag-ibaylo sa inyo kahuyanan. Kaya nga ang mga tao nga nagapalangga sa inyo, amo na sila ang mahuyan. Hindi malain magsaot-saot. Pero kung ikaw nagahoblas, Berje, kalain lang tawon tapos amo ka pa nakatigulang. Bo, Diyos minyo. Kung diin ka pa yan nagsaysinta, amo mo man ginbalandra ang imong tilapia. Ikalima nga punto. Budlay basta ang tao mawadaan sa respeto sa iyang kaugalingon. Kaya ang tanan nga koy anan iya na lang obrahon. Tilantawa si Berje. Lantawa ninyo si Berje, hindi ka nyo pagpamarisan. Kaya nga kung diin pa siya nagkalabungal, amo man kaging pagguayang yang munay nga nagapadiwal.